Nakabalik na sa ila pamilya ang mag-utod nga Sanday Julie, 20 anyos, kag Jay, 18 anyos, ang barangay Baybay Norte, Miag-ao, Iloilo, nga gindeklarar nga missing. Nagpalawod ang mag-utod sang Domingo sang kaagahon, agud niya magpamana sang isda. Apang naguba ang motor sang ila sakayan, kag nagpalutaw-lutaw sila sa dagat. Ginreport nga missing ang duwa gani ginpatigayon ng rescue operation sa bulig sang Philippine Coast Guard. Na-rescue kahapon sang aga ang duwa sa Punta Nasog sa Anini-y, Antique. Ginaimbestigahan na sang Learners' Rights and Protection Office ang Department of Education ang Maestro nga ginatudlo nagnusnos sang chewing gum sa iya estudyante sa Santa Barbara, Iloilo. Suno sa DepEd 6, ginaid-id na sang LRPO kag legal team ang pag-imbestigar sa manunudlo nga si Gerald Sinaon. Ang investigasyon ang mangin malawig pa ang proseso kung sa diin ipatawag ang magtimbang nga bahin agud may baluan kung may balasihan ang reklamo. Dakop sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation ang isa ka street-level individual sa barangay Butong, Oton. Ginkilalang subject kay alias Urig, 47 anyos, nga nakuhaan sa ginabulubanta 5 ka gramos ang suspected shabu nga nagabalor sang 34,000 pesos. Suro sa kapulisan, madugay na ginamonitor ang suspect sa iya illegal nga aktibidad.